Maayong adlaw, ari ang dapat mo may baluan sa Sunstar Bacolod News Beats. Ginapahalong karon sa mga kapulisan ang mga pumuluyo batok sa paglapta sang fake money sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sa Bacolod City Police Office, madamo na nga mga business establishment ang nagbukas sumugod kahapon apang mayaraman nga mga unscrupulous individuals nga nagapalapta sang fake money. Pila ka mga business establishment sa syudad ang nabiktima sang piki nga 1,000 kag 500 pesos. Dugang pa ni Pico yara kita karon sa isa ka krisis tungod sa coronavirus disease o kon COVID-19, apang may mga tawo sa gihapon nga gusto magpangbintaha sa sini nga sitwasyon. Suno kay Pico, dapat mangin alerto ang tanan kag i-report gilayon sa mga kapulisan ang mga nagagamit sang piki nga kwarta para madakpan kag pagapasakaan sa nagakaigo nga kaso. Para sa dugang nga balita kag update, bisitaha ang amon website kag social media pages. Manginuna sa balita, ako si Merlinda Pedrosa, ini ang Sunstar Bacolod News Beats.